Yan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga gustong magbawas ng agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Kagkaron, sa kasugpon sa ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Madulong sa gate ng balay Joy ni Kanor. Pero nagasiga pang suga sa salas. May nagabugtaw pa. Dawala, manada sila nagatulog. Gani? Sarado kayo ang gate. Hindi tayo na masulod. Magluwas lang kung magtaklas kita sa pader. Diyos ta. hindi na ko siguro kasarang magtaklas, Jack. Ako lang. Abrihan ko lang din ang gate kung makasulod na ako. Di kong bala. Dali ka, Choy. Mapalapit kita sa balay. Sudlon tala. Nagaamat nagguang adlaw. Dugay-dugay masanag na. Dali na, Choy. Dasigon ta paghulag. Dali ka. Dali. Wala na gani. Ubos na ang sigarilyo ko. Yogs mo day! Makaltuan ay bla! Buka ka? Ay mga aking nakaroon si boss nga malakat ka. Dali lang, kuya. Bukas na ning tiyanggi sa kapihan sa unahan. Mabali, kuya, tayo niya. Kalain nga wala si Carillo Ate, bahala ka. Wala away ko. Sige, bahala ka. Bali ka na yun, ha? Ayos. Kataas ka rin, Choy. Hindi ko malabot ng paton para makauyat ako sa ibabaw. Magamuna may pasiguro tungtung ka sa baga ko ay kaitibong taka. Ha? Kaya mo pa, Choy ni Kanor? Ako, sige, hari o. Dali lang. Taklas. Dali lang. Ako sanay. May nagkapakato diri sa gate. Kita ako diri sa giha sa gate. Ara na siya. Anda, Choy, ha? Tayaan ko siya. Yan ang armas mo. Basi mo palag. Hindi mo gulag. Pulis kami. Sulod. Balik sa sulod. Dali! Sarge, masulod kita. Yes, sir. Isirang gate, Sarge. Yes, sir. Ako, sir. Hindi paghugtang. Pag-uyat sa puwak. Sir! Hindi mo sa magain, ha? Pitkan ta kita. Sir, hindi, sir. Hindi, sir. Diin ang tigulang. Diin ang bus mo. Ato sa kwarto niya, sir. Diin ang isang mukapon. Ara sa sala, sir. Sarge, ikaw ang bahala sa upo niya, ha? Kung magpalag, tiruha. Yes, sir. Hapa!
Kamu gitu ha? Haba! Oh, sir. Oh, ari, sir, kahapa na kami, sir. Hindi ikaw magtamwa-tamwa. Hindi magulag. Hapalang ka mo. Ha? Pamukon ko ka rin ng ulo niyo kung magbutwa ka mo. Oo, sir. Oo. Ikaw nang bahala sa ila, Sarge, ha? Sudlon kong kwarto sa tigulang. Yes, sir. Hindi maghatag kumpiyansa. Paniruha sila kung makita mo nga magpalang. Yes, sir. Iubos ko sa ulo nila ang buang balas ang karbin ko kung magginago sila, sir. Nandara. Huwag ka na bito na. Hindi ka pagod tatay. Sige. Pusing! Oh, nagakurog-kurog ang batiis mo. Kanamit. Bayaw, ikaw ganyan palang ako. Dari ka sa dugan ko. Dari. Oh, pusing. Huwag ka na bito. Pwede niyo pagod-tate, ha? Maluoy ka, pwede niyo pagod-tate ka, napit. Oh, shit. Ano ba? Ano nagbubuot sa likod? Kumuni ang uso sa mong. Hoy! Kamu ko diwa! Tampik ka mo sang habol kag tuwalya sa lawas ninyo. Kamagpungko dito sa higad. Hulang niya! Oo, sir! Magluwas galing ang puso ka. Manyak ka pa natigulang ka. Gapapuli ka pa ha. Dumanok kang inahimulbulan nga animal ka. Dali lang. Ano ka mo ngayon, sir? Tao ako ni Sir Ledesma. Galing. Hindi ako pagtatuga, sir, ha? Basi kung nasalaan nyo lang ko, ilan ni Sir Ledesma ang items ko. Galing! Talaga! Hindi magkasipa mo ako sa tubangan. Alaga! Amo nang bagay sa imo nga manyak ka. Katigulang na sa imo. Wala ka pa nagapata, ha? Hindi! Kadamo gali siyang kwarta mo diri sa kabinet mo nga gamay. Ito kirimit ko na kay Sir Ledesma, sir. Gali ha. Te, hindi ka na mag-remit. Damo gyud magaling items mo diri. Animal ka, ha? Halika, dali lang. Ano? Hindi ka giguro, pulis, ha? Kwarta lang ang gikuha mo, eh. Animal ka. Animal ka! Lalay! Papalag ka! Animal ka! Katira mo ako! Ang mga pareho sa imo nga sagbot sa susyedad, hindi na kinahanglan nga prisuhon. Ang dapat sa imo, patsyon! Hindi, sir. Maluhay ka sa ako, sir. Hindi ako magpansya. Kuha ang tanan nga gusto mo kuhaon. May kwarta pa ako sa ikatuwang katsuga. Kuha, sir. Malihog. Hindi lang din siya ako pagpansya. Maluhay ka mo sa akin. Maluoy! Kag ikaw, naluoy ka ba sa mga tao nga nagkalaguba ang ila pamilya tungod sa bisyo? Nagdulong ang ila puturo tungod sa sining drugang nga ginabaligya. Amo nang bagay sa inyo. Maluhay ka. Hindi ako pansya. Hindi ah. Kinalaka ko kasi. Latat ako sa iyo. Latat ako di ko sa. Hindi ko pagpatyan. Saluhin ko sa akin, sir. Hindi ko pagpatyan.
ng kamot. Ka naman kasi ang... Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balan. Amo gining halit? Tani ikaw na lang ang nag-ubo sinilamon.
Hindi ka na magdalahig nga animal ka. Gidasok mo lang sa babak. Ang sakabutong sabaw. Tula! Para magturong ang mga mata mong animal ka. Hindi kayo mang-umid ka pang limunyo ka. Wala ka maluoy sa mga kabataan ngayon, ha? Pila pa lang ang edad sa mga babae ngayon, ha? Nag-auba sila tungod sa katunto mo. Manyak ka. Halos apo mo na lang sila. Nabatas mo pa nga tandugon nga manyak ka? Katakot, sir. Papat ka. Pagit tayo sa ulo ko. Agarmas mo. Maglupok na, sir. Maluoy ka sa ako, sir. Maluoy? Pero wala ka maluoy sa mga nahalitan mo? Kakada mo na sa kung magawa sa Pinas ka, sir. Maluoy ka. Mapabulang ako. Hindi ako papatya. Galing. Maluoy ka, sir. Sir, ganapang ako ko. Pagbuhayan mo lang ko, muntat ako negosyo. Mga buhay ko sa normal, sir. Hindi na ko kuya pag-30 pa sa busar. Adik ka! Kang isa ka adik! Di masaligan ang ginapanghambal. Wala ka na tsansa na magbangko pa. Sir! Galing mga pareho sa mo. Hindi na dapat na magdugay din sa kalibutan! Madamong kwarta ni Dre. Kuhaan ko ni. Pati ng armas niya. Katahom sa 45 niya. May duha pa ka magasin. Kuhaan ko ni. Kagamo! Kamo! Sir, maluoy ka sa amo. Hindi man namin pagkanan, sir, ay. Maluoy ka man sa amon. Mga bata pa sa inyo. Nga nag-intera ka mo sini, ha? Sir. Pululi ka mo, ha? Puli. Kag hindi na ako gusto mabalaan pa nga nag-intra ka mo sini, ha? Kabati ka mo? Hindi na kami mag-interest ni sir. Dapat lang. Kaya kung mabalaan ko pa nga nag-intra ka mo sini luhat, panakpon ko nagit ka mo. Sige. Suksok mo sa mga bayo ninyo. Kang maglakad na. Oh. Ari kwarta. Ari marangi mo. Ari marangi mo, oh. Salamat yun, sir. Salamat. Hindi na ako luyag nga makita pa kamuliwat, ha? Nakabati ka mo? Oo, sir. Salamat yun, sir. Sige na, himbos na ka mo nga maglakad. Dasiga! Mahalin ako dyan, eh. Dari na, Sarge. Yes, sir. Ay, paanong tuwa kayo ni? Mira ang isa, Sarge. Kahit dinampuran mong ulo ko. Animal, tiga ka! Wala ko siya matapat ba? Tigaw persa ko, Jack. Wala siya malipong sang gilampusan ko siya sang bat sang karbin ko sa ulo. Dari na, Joy. Mahalin na kita din. Dali, Jack. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay available sa 3 variants. Light, strong, and sugar-free. Kaya sigurado. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalik. Mga abiyang sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time.